Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, last 9:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tagpanamati region-wide, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 22 minutos. Karon nga adlaw Huwebes, petsa 27. Nagapabiling yapon sa bulan sang Pebrero sa tuig 2020 sa Huwebes naman nga edisyon. Inyo sini nga palatuntunan sa kadamdan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team, aton sini correspondent sa liwat na Manila, sini kapagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini kapolisan Central Southern kag Northern Negros.
Of course, ang aton sining Patrol 3 na para patrol kay na pa nagkarambiyong sa bahin sang pila ka mga lugar diri sa Metro Bacolod. In fact, ang aton sining Patrol 3 na para patrol nakatutok dira sa area sang Negros Occidental Provincial Police Office. On special assignment section John Diaz sa posible press conference nga hiwato na any moment from now kon madayon ang pagpresentar sining police major nga way pagani isa ka bulan nga na destino diri sa syudad sang Bacolod bilang Bacolod CIDG chief ay nagpakitang gilas saya. Way pa sa isa ka bulan ang ilkil sa iya ya. Aging kilkila niya bulangan pa sang Guanson nga wala siya kabalo ngang tag-iya sang bulangan ka Guanson si Monjo Guanson, former GAB commissioner. Amo ginang wala mahibaluan guro sang sining police major nga head sang CIDG Bacolod nga si Police Major Melvin Madrona. Ay na, man si Police Major Madrona man. Pila lang kalibong makilkil sa bulangan. Ginsakripisyo ya kitang iya profesyon bilang isa ka Police Major. Bautok upa. Way si Major Madrona. Ano man niya nga sapat ang nagsulod ni sa ulo ya nga. Ginsacrifice yung profesyon niya bilang miyembro ng PNP. Miyembro ng PNP, Major Arango, hindi magnumbo 50,000 ang bulan sang sweldo, gintaya ya ang profesyon niya sa ahaw lang nga pangilkil sa bulangan. Bunano, utok upa. Huwag gid ga paminsar lawig. Totoo ka tara sa ato sa nga pagpangalagad ang aton nga piloto sa Patrol 3 na para patrol aksyon na ni Kirao. Of course, ang aton sining News Center sa pagbantay man sa update sa mga balita nasyonal kag balita sa international. Monitoring Center sa Aksyon Radio Bacolod pang Huwebes edisyon. Buylog nato ng puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Opdama kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri kay IT expert JM Baikin. Sutel Ignis JM mo. Bata pa pro kabalo na sang tanan. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sinagatang Kurmana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Nabilin. Isa ka oras 18 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Unang abay sa ato sila nga pagpangalagad ginadurong sa inyo sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalansi sang mga sistema sang aton lawas. Ang manami kag sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuina ng kulang dugangan. May 7 ini ka ingredient ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ni siya ang turmeric, tugabang, balunggay, amarguso, barley grass, wheatgrass, vitamin C.
More information about Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Evergreen Herbal Capsule, kumarkita adlaw-adlaw ang katimbang sa aton ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon! Ay, pato! Ini mga bahay sa ato, sila pagpangalaga, ginadulong sa iyo sa kalawan sa Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Tea. Nakahibalabla ka mo ngang mangosteen, puno sang nutrients, vitamins kag minerals. Samtang ang santon, amo naman siya ang nagapabakod sa ato sining immune system. Gani hindi magkalipat, adlaw-adlaw, mag-inom kita. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakal sa bisan di ilang abutika. That's why sa iyo sa pamalaklon sa mga grocery store, hindi man ka mo malipat, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, pato! Iniman nga bahin sa aton sining pagpangalaga, ginadulong sa kalawan sang Santon Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, nami ni. Sakit sa kalawasan, the best ni. Sakit sa puson, puwerte ka nami. Gamita lang Santon Plus Herbal Oil. Mga katol-katolda, skin allergies, skin diseases, gamita ang Santon Plus Herbal Oil. That's why sa inyo nga pagpamalaklon, sa mga butika, hindi gid magkalipat, bakal kita. Unay kita sa ton puluyan, Santon Plus Herbal Oil. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Kung ginapangita nyo naman ang libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa dekalidad nga mga medical doctors, katuin nyo lang, pamasyarin nyo lang ang dalalakson sa may GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman ni mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, pinaka mapatihan nga vitamin hormone, Action JM, rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo masabalatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, di ilang abutika, sa bilog ng Negros, ilabi na sa tanan nga, branch ang Negros Grace Pharmacy. Nalipat ko sa linya. Para sa dugang impormasyon, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta ka ni libre nga medical check-up. Lunes hasta Biyernes, upod sa ilang kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kanto pamasari na relakson GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, pato! May gabi sa kay Police Major, my good friend, my kumpare Lowell Garinganao. Ang mapisan nga Chief of Police sa Banwa sang Kawayan,
Baw nagapaurok-urok kali si Parita Police Major Luel Garing Ganawo. Sa kay Pau da may gabi amo man sa kay retired police Lieutenant Homer Vargas and family. Nagapaurok-urok kini katagabi sa aton si retired police Lieutenant Homer Vargas. Ang bilog nga pamilya always gid nga nagapaurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Happy birthday gali sa kay Police Major Fernando Somblingo. Bago sa mong hepe sang kwan sang binalbagan nga police station. Bago ko lang nikilala, Police Major Fernando Somblingo. Happy birthday, sir! Chief of Police sang Binalbagan Police Station. Ang panamyang halin sa Presidente sang Negros Occidental Provincial Police Office Press Corps. Action Eden Thea Abuso. Ayos! Sige, i-check na nga ito sa libing nga patrol 3 na bara patrol. I-check na si Action Jan Diaz kaya nagatutok yapon dira sa Negros Occidental Provincial Police Office. Na naman niya nga utok sang Police Major, no? Utok upani, pigado gitang diskarte. Daling kiti may mga bad record mo to sa Luzon sa Manila, sa mga lugar sa diin siya na destino. Damo ni nga mga dons and don'ts kay Police sa Police Major ni nga si Police Major Melvin Madrona. Worst kaya nakatakop pa sa iya, miyembro sang Philippine National Police Integrity Monitoring Enforcement Group. Dati kitawag lang as CITF, no? Muni nga grupo. Camp Crame base ni pero may opisina sila sa region sa Police Regional Office 6. Ini nga ugada ni wasak gini ang karer ni Police Major Madrona ni. Way gid ka panumdum dalom. Sige dira ang documentation nga himo sa NOPO. This time I check the section Jan Diaz. Nakatutok dira from where the action is. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Beat Reports. Aris Action Jan Diaz. Line number 2 sa report. Jan, kamusta na dyan sa NOPO? Jan, please come in. Maayong gabi sa Ricky sa panahon nga mga kaksyon sa ring mga ngayon medyo nagbunok ang pagulan sa palibot ng surat ng Bacolod. Sa nag-ulan na mga kainapan ni mga alas 8:30 samtang nag-report kita sa lugar at sikot sa kita namtang karon din ang mga gabi. Tuptol sa ring mga ngayon nagasigam sa Yapong Pulopisco ang kalangitan ng Son Eric. Anyways, dire makita natin sulod nag-documentation sa Yapon. Kalawig sa ilang documentation, no? Iti, una best, actually, hindi basta-basta nga daan nga Police Commission Officer ang natakpan and then gina-exido, ginila nga ginaplastar ang mga evidence sa sulod. Actually, pilag sa mga restrictions na wala pa sila gina-allow, kung wala ba mga allow, nga ginapag mga helicopter o kung activities actionary, samtang ridri sa area. Kay possibly immediately ginilay biyahe ginila sa Kapuklame no posible kagang may information kita nga nabaton dre nga ang follow presentation gid mismo sa persona I think gid mismo sa Kapuklame manaksyoneric no. Anyway karon nga gabi ang gikan sa to ni reliable source ang information is ang persona nga nagreklamo sa pulis ang persona sa nagreklamo sa pulis mismo ka-ari gid man. Bali amo ni siyang nagtudlo gid nga sang akto diri abi ng illegal activity nga ginapatigayon no kung ginubra sining ni Police Major Marvin Madrona. Ang ginatumod mo na dyan, Ipriado, sang cockpit kagwanson? Hindi, pag-i-identified ka police
Actually, ini siya nakatabo ni Sora kay nasa kita naton. Hindi man na si Munjo Guanson? Hindi man. Okay, kasi Munjo Guanson amo sa tagiyas ang Guanson nga bulangan mo. Oo man, And gani. Pero hindi man formerly GAB Commissioner. Hindi naton identified gid kung sino ang ilay ang atong persona nga amo rin siya kuno later ang personal gid nga mag-identify o kung magatudlo dre kay Major Marvin Madrona. Busog na si siya na nakatransaksyon ni Major Madrona. Exactly. Posible siya na matag sa kwarta nga ginayo ni Major Madrona mo na. Dawa mo na ang sitwasyon ng Senegdo. Sagit mismo, Dre, ang, kumbaga, sagit ang ang nanging subject or sagit ang ibulbado sa papatigayon sa entrapment operation. Karoon naman nga gabi, Dre, mismo sa lugar kung Dre sa nagdatpansay sa ganika, sulod sa mulangan ng Seneric area. Sa nga Purok Guanzon, sa akop sa Barangay Mansilingan, sa naman sa Bacolod. Sige nga mo tinong wala pag any further movement gikan sa itong kinakatakan karon nga gabi nagawlat lamang kita sang timbre kay ang head din mismo sang Philippine National Police Integrated Monitoring and Enforcement Group nga si Police Lieutenant forgot ko sang name niya Police Lieutenant Shelo Calicdan wala diya sa area no wala sino na si Police Lieutenant Lalicdan yan ano siya? Amo sang head din nila mismo. Head. Sang Regional Unit sang PNP IMEG Actionary. Okay. Formerly, of course, sa ibang asap na magkagsyon formerly, panawag ni CITF, no? Amo ni ang in short para naman sa Counterintelligence Task Force o kung CITF sang Philippine National Police. Ati ang nagkandak is IMEG, karon naman nga gabi, no? Even diri sa lugar, ang katapos ng Special Action Force o CONSAF nga nag-upod diri sa pagkasasining entrapment operation. Nagpamantri nagtalin sa lugar. Tractating security measures nga ginapatigayon sang aton nga mga kapulisan action direct. Kaya kung makita rin natin ganin, hindi basta lang, hindi ka kapalapit bala sa vicinity kung sa lugar, kung sa riin hamtang, ining yan ang sulod no, sang compound diri, sang Negros Occidental Police Provincial Office, ining persona. No, anyway, ako talalangalan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Action Direct. Dari bala sa may daan balang PRO 18 opisina. Na dari na sa ginagkaimo sumo nilang R4. Okay. Or ang R4 mo ni siyang opisina diri o kunang kwarto o kunang lugar ko sa riin sila meeting, especially in kung may matabo abi nga mag-conference kasi may maabot ng mga bisita kag iban pa. Okay. So tupad yung sinadramo na ginaobra bilang opisina ng IMEG as o Integrated Monitoring and Enforcement Group. That should okay na ang subject of course sa nadakpan din mismo si Major Madrona Action Direct. Inanakita nato siya nakilis at sa bayo niya nakaputi na sa t-shirt. Okay. Sa nagdanaton sa sulod rin sa amo mismo sa lugar, no? Hindi ko man natin rin ma-check get full details kung ano rin sitwasyon sa sunod kaya wala pag kita naragway hindi natin makita ng sunod kaya sarado ang pertaan, sarado ang bintana pero as far as we're concerned kaya nasa nakapulapit-lapit kita ari lang din sa mismo sa may pertaan nga banda hindi ara dito nagatipo nag-conference nag-counter-interrogation o nag-interrogation abi ang mga kapulis diri kay Sir Madrona and then ang ibang tulinang witness Ari Mandre actually karon gid lamang gabi no? So far mo na ang pinaka-ulit na natin yung sitwasyon. Dugay-dugay possible kung makakuha na kita sa dugang pagiging information sa ito na magkaksoniya. Tagman natin kay dulong sa tutanan nga matag para mati. Ang pinaka-ulit naman nga sitwasyon karon din lamang nga gabi mga kakson. So far mo na update kita dugay-dugay sa Rick baka timbre kita makabalik din ang report gikan live dari sa area mismo sa Negros Occidental Police Prevention Office. Hugot ang security nga ginapatuman sa bunda. Hugot man, kay tiyang staff, ari pa dali naka-standby, wala din nagahalin dali sa pwesto nila, ang mga patrol cars, ari man dali, ang mga private cars, siya ginagamit, kinabala sa pagkasasining and puppet operation, ari man din makita natin, and then ibang pa yung mga unit na possible, ari man din po, even ang Negros Occidental Police Prevention Office, actually, I think naka-coordinate lang sila, pero even ang NOPO, hindi pa allowed magsulod, iba nga mga police ba nila? Ay, gali?
hindi allowed ang sunod ka magsulod sa area sa may kwarto gin mismo. Okay. Very kapag exido pwede ikaw gotila dari nga ginapatigayon nga nga security sa sulod. Oo. Even ang police mula from no pokon pa makuton mo kung gaano sulod. Wala idea kay hindi man sila kasulod dali-dali. Okay. Ang CIDG, may idea sila pero ara naman sila sa within the vicinity sa security sila. Ang CIDG, po, I understand, nag-assess man sa operation? Yes, nag-assist sila Action Direct Oo. sa operation ay nila nga mga personnel. Okay. Ang Bacolod, I think dito of course wala gina idea ang Bacolod nga area. Okay. Dari sila nag-coordinate sa may Nopo. Amo na nga kina-issue that Action Direct ang BCPO Oo. ang area police asang nakatapos naman nakasang operation sa naibaluan nila Okay. kagin blatter na lang dito pero ang coordination is totally dirigid gin patigayon sa may Negros Occidental Police Provincial Office kay kumo ang information nga nagwa is from Campo Crame gid man nagalin ang mga operatives nga nagkandak nimo kag given ang unit Action Direct. Krami base giman nga grupo. Ang information ang mando do halin gid sa Crame man. And then may regional office ang IMEC Action Direct. Amotong nagkasa. And then may mga personnel man mismo from region, I don't know kung anong sinagipadala from national. And the region office nag-coordinate sa NOPO. And then amotong nagkasa sila sa operation Action Direct. Pero ang ginupod ya po hindi ya ang police lang regular police assigned. Okay. Pero ang ginupod nila SWAT. Special Weapons and Tactics o kon SWAT Action Direct. SWAT sang BCPO? Sang Nopo. Sang Nopo? Oo, mo nila yung popod. Okay. Tikon lang taon mo, ati dako-dako maning balita ini diri. Kaya makon mo SWAT gid mismo ka Nopo ang ginpopod nila kagin passes. Sila diri nga ginpatigayon nga entrapment operation. Oo. Karong gabi may mga ang sa lugar diri particularly nung sa atong tibot. Okay. Talagang masakyan nakaplastar diri kay any time. Ano ni after sang documentation dalo ni sa Pro 6 is immediately after sina? Ang information nga to na baton amo sina kay karambal ang form of presentation gid sa iya hindi matabo. May possibility man nga pwede na sa from Nopo sa kayo plano rekta sa Krami. Hindi na to din makuha ang exact information pero may arakin na nag-leak nga sa PRO 6 or sa regional office. Dito ang presentation and diba sa hindi sa Nopo, no? Pero ang documentation dirigid yan patigayon pero in terms kung sa diin siya under custody temporarily may possibility nga diri sa temporarily under custody Action Direct. Pero ang iyagid mismong office or rather kung hindi nga selda kag dini proseso hindi pa nato ma-determine Action Direct. Okay. So amo pa ang mga limited pag information nga aton nga nabaton as to sino ang nagstudlo when nag-start ang surveillance. Kung taon mo kung region office ang start ang nagkakasa sa operation ini-check the background to sa no siya assigned sa Bacolod. Wala pa ganun na bulanan. Waipa. Pila mga 2-3 weeks pa lang siya na destino di? Mga almost 2 weeks Action Direct. Okay, amak mo. 2 2 weeks pa lang siya na destino di na pakitang gila siya kag ang ramag sa Luzon to din pa di sa Negros. Amo na ganun Action Direct no. Kaya may mga datos, may resyeto sa sa Luzon, may mga dating reklamo kag kaso man to sa mga lugar nga na destino siya. Action dyan, no? Notod sa action dyan, balikan to sa action dyan, no? Ining si Police Major Melvin Madrona, actually, na-destino siya sa mga lugar dito sa Luzon, no? Action dyan? Yes, Action Direct, karoon din mga gabi, no? Amo na sakto na mo nga may mga report man sa tong especially actually natabo ginay Action Direct nga kung i-check nila over the internet may mga reports sila nga mabasahan about the kay Major Madrona no report like may mga kaso abe no sa iya mga previous nga mga assignments sa din sa na again pamtang naman sa ato naman nga mga kapulisan gani damo man reports and may mga allegations pag iban pero let's see kung ano ning matabo kag kung amo sini nga nadakpan siya possibility sa may bago naman nga i-assign diri sa may area sa CIDG Bacolod. Okay.
and ang disposition sa niti kasuhan gid sa Thailand gid sa case and kuno mo nga kaso may mga administrative cases sa sunarek ang pinaka-worst diri basibla kakasuhan gid sa serbisyo naman ni persona. Amo na yung mga sahi isang attitude hindi na nagro magdugay pa sa serbisyo. Especially under the administration of President Rodrigo Duterte. Correct. Napertika ugot si Duterte, especially kung police matters, ang pagambalan sa mga kasala nga police. Oo. Discuss sa aking nagsurerek. So kung mo sining natabo karon ni gabi, Oo. mo ning apon nga rather, mo ning nadakpan sa so ang disposition, ang filing ng cases, dalom-dalom ganyan, lalabot civil cases, possible, may mga administrative cases gid nga atubangon ining persona. Lalabot sila taas ni ranggo mong major na siya, commission officer na siya. Now, one step closer, mangin light colonel na sa sunarek. And take note, may mga kaso sang pagpangilkil sa pulis nga nagkala-dismiss sa serbisyo. Yes. Now, and if you recall, ang pagpangilkil, hindi lang amuning gagawa nga report sa iya mo. Kung previous cases, may harap pag-idiban nga mga dalom-dalom pag ito mga kaso, actually, Gani? nga involvado ini siya. No? Kung i-check ni mo, basi ibang nga kaso ang patubangon. Sini kaya inalib naman ko kayan. Oo. Ang ibang nga kaso ka sumo nadakpan sabi. Maukayan pag inabi sang publiko kung sa mga otoridad nga inigili may ibang nga kaso ginapatubang. Amo po na mas madalom-dalom nga alatubangon niya ang sunarek. Gani? Amo na no ang sitwasyon rin naton ang spokesperson kuno later kung dugay-dugay amo ning naghatag naman sa ila naman nga pagpayag may angot sining natabo karon gid na mga kabidri mismo sa may area sa Negros Occidental Police Provincial Office Action Erect. Kaya before nila na ibiyahe, dapat may mga ihatag man sila nga information sa media diri sa Bacolod. Yes. Oo, kaya kabudlay man nga hindi ka magatag yung information sa media dito papadalon sa krami. Mamo na gani, no? Hindi ba? So karon sa mga gabi amo na ding matabo actually ma-present din sila sa area mismo. Masiguro ano po lang mga tinon ba basta magaan lang sa portrida para at least ma-plastar gid nga insakto no gid ang matuod nga natabo diri sa lugar no diri paano pag-conduct nila sang ining traffic operation sa diin nagalin ang information kag sino nagreklamo amo na bala kag kuno gid kadako abing gid pangayo kay mako major kana ko mangayo para lang gamay-gamay o gininto lang ang kuglingon mo ngayo kada bi 5 medyas mil abidati samo nang kantidad di sakripisyo mo gid ang pagka-major mo. Yan yung major sa mga laga ng mga 60,000 ang sweldo Hulahambo na 60,000? 60 to 70,000. Tiyamak mo na, isamo na nga bagay, padadala mo kitang buot mo, kundi pigaw ka utok. O gani, manti, amo na karoon ng pamakutanon, Dre, kung pilagid balangid pangayo niya sa, pag kung nangilkil man siya, no? O pilagid pangayo niya, tapos kung anong bylaws, hindi ko nakani, kaya kung tikong bulangan, ano nung baylo? Possible, hindi sila pag-isulod-lon digto. Daw mo na naman tapo ako sa kung guwanso niya bulangan niya, wala daya kay restrado na. Gani, mano. Legal na yan dayang operation sa guwanso sa bulangan. Siya man yung guwanso, siya man ang Negros Coliseum sa SP Village, so? May mga permit ni sila, kompleto ni sila action dyan. Oo, gani. Kaya mo na ang, Dre, kag anong natabo nga hamon siling adlaw o Webes pa lang ito na sa bulangan iyaya. May bulang aw? Wala. Punok sulit bulang Naway bulang? Wala bulang. Basi dugar ni pangayo guro ni Major ni kay Sir Guro. Gani. Ano ito na karon sa iya? Kung natag sa statement. Basi dugar ni, basi sinimanan ning report sa iya sa krame kag nag-take action ni ang taga-kwan, taga-MIG. Oo. Posible pag-abot yung palang dere. Na-interview pa sa Renaction Albin. May patungya mga statement to. In fact, may plano pa ko siya ng interview kung sa police files mo. Di na nada. Naunahan niya lang ko galing. Naunahan ko sa hindi yung record. Ang guwayo tani ni Gale. Ang guwayo ni Gale. Wow, balik. Wow, balik. Lingwas ni. Oo, balik. Kagitani ko na... Pigaw. Major ka na, lakapay mo yung pangilkil kung matuod yung ang likasyon. Oo, man. Amo na gani, tiid ako sweldo, pulis bong, sagigit pa mo amo. Ginubluhan na gani ni Presidente ang sweldo sa pulis, tapos mamamo ka pa ni imo ya, kundi... Oo, gani. Man, so doon yung mga amigo, mga pulis lang nga daw, ay gizya, miskino na nga operation nila pati gayon. Gani. Wala problema, like Police Captain Elmer Bonilla. May mga tawag na sa telepono, may mga text, may mga kung ano, offer sila. Pero tiba sila kakagat kaya nga,
Ang rason nila kati milyon yung kuha ko mag-retire ko mapadala ko sa mo na kantidad. O man, dako gid siguro sa rekit ako nga dani dako o ni ganubo nga dako nga dako sweldo sa pulis. Kag take note nga kung amo na nga sa isang kaso mo pangilkil, major ka ti una besa mo anding imo pamilya. Oo, hindi mo na pwede matagtago blita mo. Sekundary ang imo nga pagkatao nga major ka mo na imo batasan pangilkil ya. Gani, sayod lang, guro ni, guro ni, may kinapahita, pero siguro duga nga, no? Basta siguro niya, kung guro niya, dugang-dugang guro sa iya nga kakulangon bla sa gawi, ya? Oo. Kaya most likely, kakatabo mo na ng mga pulo pangilkil kung kisa do, na blang hindi man bla, hindi ka ba satisfied sweldo mo, tapos may mga bisyo kay? Amogid ang most likely, kakatabo ni mga mo nga sa isang kaso, kay kumo nga hindi sila satisfied sa sweldo nila plus sa bisyo nila ya. Yes. Amo na ang iban nga mga problema diri sa mga iban man nga mga kapulisan. So, pa man na sa sitwasyon diri at kung ka naman sa itong ginakamtangan sa Negros Occidental Police Pare-share ka lang dyan kung may mga development na anytime. Yes, matimbre na ko daw select sa ton mga kagsor para mabala nila pinakulitin sa sitwasyon ang pagpalaya karon kay Kabugo sa Ritali sa nagibati nga entrapment operation sa aton nga mga kapulisana. Rekta diri sa Negros Occidental Police Provincial Office ang tag-ibot sa Bacolod Action John Diaz sa patras aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Action John Diaz reporting live from where the action dira sa compound sa Negros Occidental Provincial Police Office. Masyado ka-eksido ang ginapatigayon nga documentation sa kay Police Major Melvin Madrona. Siya ni ang bag-o nga chief sang CIDG nga na-assign diri sa Bacolod. Kaya meron ta CIDG no pomong. So diri sa Bacolod, kung meron ta CIDG province, meron ta CIDG Bacolod. So ang chief sa CIDG Bacolod, amo ni si Police Major Melvin Madrona. Mga duwa pa lang sa kasimana, actually na destino diri sa Negros mong. Kaya halini sa Luzon. Gindakop ni siya inilang hapon pagi sa isa kat entrapment operation nga ginhimo sang Integrity Monitoring Enforcement Group o kung ginatawag nga IMIG. Dati ginatawag sa unang nga CITF. So ang CITF ginisla na sang IMIG. Amo ni ang Integrity Monitoring Enforcement Group. Miyembro ini sang PNP nga na destino sa Camp Crame. Nationwide ang operasyon nila ni. Ang ilang ginahimo, magbantay sang mga korap kag mga nagapangilkil na mga kapulisan naton sa bilog ng Pilipinas. Kada region may mga opisina ni sila. Ang ila sila yung direct supervision kag control dito na sa Camp Crame. Tining IMIG ni, amo ni ang nag-aresto pagi sa entrapment operation nga ginimo siniginabang hapon dara sa may Hacienda Guanzon, Barangay Mansilingan, against ni sa kay Police Major Melvin Madrona. Ang aligasyon na si Police Major Melvin Madrona nagpangilkil, nagpangayo kuno kwarta sa Bulangan. Ang Bulangan sa Guanzon, kumplito niya sa lisensya. Sa imo na diyang Bulangan sa Ispiyong, Negros Coliseum. Kaya wala makaibalo si Police Major Melvin Madrona na ang tag-iya sang Bulangan amo si Munjo Guanzon. Kasi Munjo Guanzon, formerly GAB Commissioner. Na naman si Police Major Melvin Madrona, galing kay sa may mga datos, wala nga nagwa diri sa iya, in-search namon sa internet. Kamo sa gali mga kaso kang ginatubang, kaso kriminal kag administratibo sang nadistino to sa Luzon, no? Diba gani isa ka bulan nadistino diri si Madrona, ahay, huwag ikapugong sa pagka-sotilya, kaya aligasyon, nagpangilkil, ngayo kwarta. Ano man si Major, mawag isa malaba sang Korea, galing kita mo na siling ko bala. Yung mga datos siya, pero wala pa sa gyapo niya paghalong sa profesyon niya. Hindi sigurado ko, 101%, kakas gini siya sa serbisyo niya. Kaya
kadamo na sa mga kutong cops, kadamo na sa mga kapulisan sa Pilipinas nga nagapangilkil, naging kakas, ginubahan uniforme, gin kakasantya pa, kagin pagwa sa serbisyo. Sigurado ko, kandidato si Police Major Melvin Madrona kung hindi iya ma-justify kag mapangapinan ang kagalingon niya sa mga akusasyon kontra sa iya. Kaya mo na bala sentido komon, Police Major ka, ang sweldo sa bong sa Major. Dr. J.A. mahuluhamboy man si 60-70 mil mo ang bulan mo. Sa imo sweldo nga 60 to 70 mil, hindi ka pa na-satisfy sweldo mo. Mag-retire ka, dako ba ng kwao mo sa gobyerno? Iaw-ahaw sa pila ng kalibo. Isakripisyo mo ang imo profesyon, ang imo pagka-police major. Sa ahaw lang ng amo ng abagay, pulo pangilkil lang pulo pangayo kayo. Kumasinin ko bala, makabatas ka man mapakaos pamilya mo nga kinawatan? Makabatas ka man magpakaos pamilya mo nga ginpangilkilan mo? Yabi. Morning sweldo mo, mangilkil ka pa. 60 to 70,000 a month. Damo na siling ko, kung wala ka bisyo, ang 70 mil mo niya, sus, tawhay pa ni ang imo obra. Dibla? Galing kiti may mga pulis, hindi may kitanan ha, wala taga-generalize, kita mo ta mga amigo nga pulis sa mga monitors program ta, may iban nga pulis nga hindi kontento sa sweldo nila. Kaya nga may bisyo. Sa parang kanay ng istorya, may bisyo. Anong bisyo? Hindi tanan ha, ko ka-generalize ha. Klarohon ta niya, may pulis nga nagabisyo. Anong bisyo? Shabu. Anong bisyo? Panahor. Anong bisyo? Pangbabay. Hindi la kontento siya sa kadalapugan. Kaya duhaon niya kadalapugan niya. Una bla? Kung duwang dalapugan mo, uwas kung tatlo pa, kulang ang stinta ni Major. Isustento sa tatlo yung kadalapugan. Kaya kung kasi si Major Melvin Madrona, may tatlo kadalapugan, may kuya Gambal, ha? May iban. Mo na siling ko bala, sa mo na nga trabaho mo nga katawhay, gindobli ng sweldo mo, tapos mangurakot ka pa, mangilkil ka pa, pila gina makuha mo ako? Muna bla? Pila gina makuha mo da? Sakripisyo mo sa haw 5, 10, 20 mil? Na ginapangayo mo, kaginapangilkil mo? Maray, may ginabatong kakada bula, no? 60-70 mil? Hindi ka pa na sustento sa imong sweldo. Ako nagapati ko may bisyo gini si Sir Melvin Madrona. Kung anong bisyo ya, tiba takbalo. Tiya mo na siling ko bala, kung ikaw lang may husto nga paminsaron nga pulis, 70-60,000. Police major. Kung kernel ka, light kernel ka, ang sweldo sa mga action GM sa light kernel, gahuluhamboy man 80-90 mil man ang bulan. Di matinunto ka pa? Abi, sentido ko muna. Kaling kay may mga pulis gidya, hindi ba kay tanan, again klarohon ko, may bisyo. Kasi totoo lang, isa sa nagapalain sa bisyo, sa pulis, mark my word, panahor. Panahor. Why sa may nagmilyonaryo panahor? Ano mga sahi sa panahor? Wala sang may nagmilyonaryo tungod sa panahor. Kasi nga daog sa perme, pero may ginaisip ang perdi, ang ginawa ka, daog lang ang perme, pero iya siya na perdi, way ginasugid. Diba? Amo na, lesson learned again sa aton kapulisan. Kabalo ko damo kita kapulisan nga pamati subong. Kagakuya gapati ko damo pulis nga maayo. Ini mga pulis nga nagapangilkil. Ilisipon ni studlo sila ya.
Kaya kadamo ko pulis kakilala, migo ko man, ngayon nga mga pulis, hindi na pabugal ko ni. Oh, why ka pangilkil mo? Sila mismo ganin, nahuya lang ginaoperan, gani in good faith, ginatagaan in good faith. Why gani gabaton mo? Kasi sila pala ganing iba, kung kakilala nga pulis nga, kumagata ka sa akon pare kwarta, gumawa na nabi in kind na, mga baka kadabi pinta, yata ko sa kung pinta na lang, o hindi gani sa TV na maposlan para sa akong istasyon. Ano mo na bla? Yung mga pulis yung ginaopira, yung ginatagaan niya sa mayo nga kamutya, pero may ganigabaton. No? Yung mga pulis nga mga skalawag, mga pulis nga kutong, mga pulis nga pangilkil, ilisipon nila sa tudlo mo. Again, suliton ko, lesson learned iniliwat. Nabase ko may ara pa kita dira ka pulisan nga nagapamati, nga nagapangilkil. Toy, untatin na pangilkil mo. Hindi na pagulata pa ang tiyempo nimo na madakpan ka, ireklamo kasi mo pangilkil, na base sa uli, amo pa na ang tunaan nga maguba ang imo profesyon, worst maguba ang imo pamilya tungod sa imo gawi na hindi mayo. Muna yung advice ko sa aton nga mga friends, sa aton kapulisan nga nagapamati subong. Hindi na paglakti sang tinunto ang maayo nyo nga trabaho. Muna yung kasimpleng mensahe ko sa aton nga kapulisan. Hindi na paglakti ang maayo matauhan nyo nga trabaho sang tinunto. Kaya kung lakta nyo tininto, sa ulihi, kamo ang masakripisyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Amic Garceniego, former councilor sang Cantones niya basi pare si Major Damo Caldero. I don't know pare Amic. Ay kubalo pare Amic Garceniego kung Damo Caldero si Major. Nagabisyo pa. Nagabidira kay Mr. Mrs. Pablito Benedicto. Monitor sa Action Night Patrol. May gabi dira sa kay Police Captain Armelin Vargas. Awardee ni si Ma'am Vargas. Iyari classic example si Police Captain Vargas. Ikon corrupt klase police ni. Hindi kakuha award. Kali kita hindi corrupt mo, mapisan pa. Oh. Yang gwa sini ni Major Melvin Madrona. Major problem gid. Oo, major problem gini. Problema gini ni Major Melvin Madrona ning kaso ya pinakaulihi. Ayos! Sige. Action Radio Philippine Standard Time. Last 10:22 na. Kadasig sa akong sining orasan ba? Good PM Action Eric, ginahipsan lang na basi si Munjo Guansong Gidman Guro ang katapat ya. Muna nga direkta gid sa krami. I don't know, bata kabalo. Kung tao ni Munjo Guansong, ti laban-laban, napalabot kini sa tao kay Sir Munjo Guansong ni. Kila niya ang Guansong nga bulangan nga kompleto niya sa panakot, ka kompleto niya sa permit. Muna gani nga kung sa ginabawalan yung pulo pa bulang ni nga ara sa panghigaron kasi mga pulo fiesta sa barangay kay dapat pabulang ka rin sa accredited nga bulangan. Negros Coliseum sa SPO kag ang Guansong sa barangay Mansilingan nga bulangan. Ay, ho. Na kay why ka mo kwan, why satisfactory sa sweldo. Kay mangita pa
sideline nga tinunto. Sige. Balikan ko lang sa Action John Diaz kung may mga breakthrough dira sa documentation sa kay Police Major Melvin Madrona nga gin-entrap sa IMIG karon gila mga hapon diri sa Bacolod. Check ta ko ng report live gikan sa Northern Negros. Unang ta report ni Action Roger Gotiv. Nagabida na kay Maninoy Rimo Tampipi kay Manina ay Clarita Tampipi, kay Toto Clark Tampipi dira sa may Gardenville sa division sa Barangay Tangob. Si Manang Lilia kag si Manong Ramon Taton kapaurok-urok mo na day, no? Salamat kay paring Roger Montalvo. Wag kita da pre. Damo kini balance pare Roger mo. Si ito, si paring Roger Montalvo, may gabi dira sa Bilogya nga pamilya gapa urok-urok man. Si Kagawad Jo Prince sa Panta dala kay Kap Chad Periada sa Barangay Robles gapa urok-urok kita man si Maninoy Maing ag si Maninay Chari Salvacion. Sige, check na unang report live gikan sa may Northern Negros. Naka-standby sa line number 2 si Action Roger Gutib sa iya police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi. Jer, pas kamin. Yes, action direct may gabi sa mga action. Sa aton sini nga mga balita nga natipon man diri sa mga syudad sa kani sa aton paglili pagbusisi sa mga territory sa kapulisan kag aton sa Supreme may mga naglatabo sa sulod sa 24 oras. Dapat sa aton nga ila atagman sa aton sini nga mga tagpromate mga impormasyon diri sa syudad sa kani. Ano ta? Ano tong IMIG ito? IMIG, Integrity Monitoring Enforcement Group. Enforcement Group? Integrity Monitoring Enforcement Group o kung IMIG. Dabaw, IMIG. Amo ni siyang ginbulos sa CITF la. Ay, gali. Oo. Ti halong daw mga pulis na sa Northern Negros. Basta may mga pulis na nga korap kag nagapangilkil. Wala ba si kamoy da sonda, ha? Siguro mga pulis na mo diya, mga buwota diya. Agti, good. Kung sinuntos sila diya, kulang sila kay Roger Gutib. Ba, sugid. Ayun, purma. Bagay, si Action Roger Gutib, gitang mga hanot sila kung magtulotin-untod sa servisyo nila. Ay, malaptikan sila ikong pagi, magkalalamba, gilid na. Wasilti na kalataktak ang ilang korason kagatay na kung si Action Roger Gutib makahanot sa ila da. Ako yan eh. Siyempre kayo ba? Yung mga tarong ng mga pulisan diya, doon kung bati mga kanto mo ko rin ba sa Bulangan, bro? Tiga pulupusta mo ko rin. Na, ti sikrito bro, I would suggest unta to na nilang bisyo ng bulang-bulang na kay damo sa bung mata kadulong nga daan si presidente kadaan. Mugid. Base ma-picturean sila sa Bulangan nga nagapulupusta kagara sa Bulangan, baw, never get baw. Hindi na pagsakripisyo nilang ila propisyon sa mga bulang-bulang da pahigad na lang sila da sa panggaro no. Gani man, iba gani nga pulis no at balita diyo nga at to pastor-tore ko yate. Gani. Ano na yan ang mga tari-tari yan na sa mga wailingaw to sa kabukiran no ng mga lagyo-lagyo na bla. Oo. Ito ko lingaw daya mo, ang ila daya mga tari-tari posta sa 200-300. Bauti din na. Wala nga ginapakaon mo ng pighol bla. Jesus, hindi na. Ginabulang-bulang lada. Tigiling ko gisa. Ma-report na di man din sila sa ubos sa kapulisan. At para nga ipakita man sa pulis nga ginatap na ilang sugal, tikantuan mo lang to, at mapuhag man. Gani. Kung siya, dala man ng pulis ng manok nga patay, kung siya magdala man sa manok na buhi. At gasto si gasol. Mugid. Yawag ka malaga, kag maghumok. Ay, sus. Mga kung pulis ka, unta tiyan ang bisyo.
Oo, kasi bisyo. Gani. Nabilikid ang bisyo sa panahor, Nan. pang checks. Nan. Budlay na. Para sang pulis to nga nalampusan pa sa tubo, sang bana, Oh. naslakan pa siya nga wala sang brief, nabilin pa yan ng MM, Oh. nakasuhan pa. Kundi klamay gid. Tama kay ka magbudagan kay mo blas ka maturan to, ginsap na yan lang yato. Aso, sa... Kundi lingin ulo ya. Lingin ulo ya, kasi yeser ka abo sa, balahuba pa siya. Disgrasya ang iya sininga karakalan. Nano man niya gadgad ya nga. Ano ba no? Nagako to na lang babae to. Nga sila gid. Wow. Ate ang nanimim ko, nabilin gid. Oo. Dala to sa pulis nga ate, yato nga tulutabunan laguro tayo sulpak na. Ligin ulo ya. Okay, nabili na yung nanimim mo. Ngay ate. Ate, nalaya kita sulpak niya. Nano nga klase sitwasyon na. Lipat ka to staff sergeant to gano. Ang iya nga ranggo. Kundi lingin ulo ya no. Ayo. Terti wada habilidad. Wala nga tayo bayo mo na. Nga ginaloy-loy gayan manimo sila. Oo sa totoo lang, Jer, kung isang sala mo, hindi mo makita sa kagulingon mo, iba pa nga tao makakita mo. Correct. Mugid man. Tiya mo siling ko lang bintahagi man kusa kung may kuting-kuting si mo kung nagakuan sa imo, nagapahanomdom kay kusang kalipatan, unay mo sa tao mo. Ay, correct. Ara ginayang kalipatan ta. Malipat ko sila ay, pulis kugli, major kugli, mangilkil pa ko muna bla. So, ganit, mayo man na, pero galing kita ni, hindi ka man malipat sina, kay hindi man na sa siling cellphone lang lipatan mo sa lamisa o ano. Kundi ang imo man na profession, nga ti unay sa imo, kakabalo ka kung ano ina, na dapat halungan, kakabalo ka man kung ano ina, nga nalambot mo, sa diin, swerte man ang inagyan mo, para malambot ina, pagkatapos imo man layon yagin tinuntuhan, ate ang kuwas na your foolishness will go home right down to your body. Ayo di purma. Bagay, kore ka dyan. Kore ka dyan. Ang imo katuntuhan, babalik sa imo. Correct. Kag wala sa katuntuhan nga nagalawig. Wala sa katuntuhan nga nagalawig. Maabot ang tsimpo nga katuntuhan mo, madiskubrihan gid. Kung ano ang imo gintanom, amo man ang anihon mo. Correct, Kak Sir Roger. Kung nagtanom ka tinunto, maani ka man katuntuhan. Correct na Sir Roger, gotib. Wala sa kayuhan. Hosto na, Kak Sir Roger, gotib. Kag hosto na, kaya ang tsimpota, limitado na. Tsimpo ko limitado lang, Ano lang kilala ko nga. Nga, no? Ano lang kilala ko nga sincero nga tao kag mapisan nga barangay Kagawad dagang Corman sa Axonet Patrol. Mara naman. Kung galawig ka buhi yan, kasi sa Domingo, masilibrar naman siya. Way kita da. Ayo di purma. Ay mo nga rakit-rakit. Luwas lik mo din sa birthday celebrant to. Parang spread the sunshine ko no. Siliya ko no sana. All mong. Pagkabot sa birthday mo, punga ka naman na. Laban. Ano pag-atot? Sinaligaran kayo. Kasi may time ka sa Domingo Pagkabot na, Diyos. Ang kala kayo ay sa butangan, wala tungod siyang swerte kag gutok na, tungod nga wala kag tuo kag wala kag kamot ang pagliso mo. Puro tanan paborito kasi swerte ka bunan siya katama. Ayo di purma. Gusto na ang sugil, ang imo na nga. Ay, sugil na si Roger Gotib na, tinikel. O, sige na, report na ta. Report na ta, ako na chimpo ko, Ginalingaw-lingaw mo ko permi.
Iwerte yun. Ah. Dili tama madulong tablita. Balita na to Action Eric Kamadaro si Matinion alas 4 tak na sige na mga hapon na patigay sa isa ka operation na makatapos ang intelligence branch sa Cadiz City PNP si dalang sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito ang pag-implement na masinutik policy sa sining implementation sa diyan nga tigindakop naman diri ang mga nagasugal kag nagasugal sang Madyong. May 4 ka mga persona mga kalunakpan kag ini sila amo Sanday Maduna Brunet Ilandiola 51 anyos sa edad isa kabalo Maria Adelaida Sanson Ilescate 42 anyos sa edad may Bana Carol Abaluna Ibanzola 52 anyos sa edad may Bana Brisny Mapa Sernal 69 anyos sa edad may Bana kag tanan residente sa Purok Mayda Iton Barangay Sonto Ciudad San Cadiz. Sunod sa report ko kung kini sila nga nagapatigayon sa illegal gambling nga nagbayular sang PD 1602 ang Madyong nga sugal. Sunod sa report ginsunod sa kapulisan ini ang balay o kon dira raman sila sa gwa sa may kung paano kung gwasang baray ni Madonna Brunet sa diyan na-recover sila position kag control ang isa ka set sang Madyongan nga baraha kag duha ka mga dice 256 pesos nga kwarta nga mo ang bit malikot pusta sa sining pagdakop gin confiscate man ang lamisa bangko kag ginapukuan kagining 4 gindalaan na sa Cadiz City Emergency Clinic agad nga ipa-check up kay man daw nagtraas ko ang ilang alta presyon ako sa pulis. Hindi magsakang alta presyon mga gampang ka lang madyong nakpoy ka sa pulis. Siyempre masaka ka na yung mga alta presyon eh. Sus, ang iban ko to lalain man ang kulor. Tungot sang pagdakop sang pulis. Teka ron, linis na nakadetain naman sa Cadiz City PNP Custodial Facility kag subject pa sa kaso sunod sa kay pulis Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Usually, hindi na maabdan ang prescribed hour of detention to i-file ang kaso as regular filing. Again, responde lang sa mga katapos ng rescue sinigita mga hapon mga alas 3:30 tak na sabay sa Pulo Cruzal sa barangay Zone 3 Ciudad San Cadiz ang tawag atensyon sa pumuluyo sa diin may isa ka balay diri nga ilagi na tuktok bala kay may arada tigulang at mag-iloy nga daw wala na dagakanta ang iloy pero daw hindi mabrihan ang balay kasi daw na sa guwa bla tigin na tawag atensyon sa mga pumuluyo sa mga purok ang rescue kag nag-responder man ang rescue kang bilis nga ginbuksan ang balay tungod kay wala nagsabat nagkanta lang mga tigulang sa sulod dito na ibaluan nga hindi kali ang bata nga si Baltasar Bariles 55 anyos sa edad ang patay na kadegatiskog na aksyon ereka sa sulod sang Puloy-an pero sa rescue sa Cadiz rescue team nga ilay ni gindala sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic ay baluhan nga ini ang napatay tungod sang masakit kag wala man sang foul play pero ang iya sinabi nga nanay daw medyo ano na kung gisag istorya na gani sa poste na sa ilagwas sang balay so ginatipan ini kagitagaan sang bulig man sang ito no over sa DSWD kay ma'am Winona Balagosa kung nga mabuligan man sa gobyerno sa pagpalubong ang balita may mga kabataan man si base ko rin pamati kabataan ang hindi sining amay nga si Baltasar Bariles ang nagtaliwat kaya dito lang sa sulod sang balay may lagali kaway pa nag-expire o kung nag-state of decomposition ang bangkay nga nakapabalaw gila sa rescue kag nakuha ang amo nga patay nga lawas sa sulod sa sining balay. Isa ka attempt nga suicide sa 17 anyos ang natabo action area kay ina sa kagaon sa diin kay confirm sang Cadiz District Hospital pagiman sa guard duty nga may nagdangat dito. Ining 17 anyos nga babaye nga sa diin nakaangkon sa madamo nga mga pila sa iya sining nga botkon alin sa may pulso pa idalo pababaw.
gulot-gulot yan isang cutter blade na bala nga matalom tungod nga suno sa report na ginaway sila siya sining 11 partners ang gabi kag nag-walk out yung 11 partner pagkatapos nagagwa sakay sa single motorcycle aksidente pa sa may atubangan sa isa ka establishment komersyal nga nag-operate sa 24 hours tubangan sa Cali City Park. Pagkatapos sila nalugangan pag hindi nagumuntang pagkakagahon ini siya nag-attempt na mag-suicide. Sa iya sininga walang kamot damo sa mga pila si gulot-gulot sa tuo naman nga bahin bayara nga gingulot yaman nga daw tukog sa silhig mula kadako ang kalulumot sa pilas nga malapa man. Pero ini siya gidala dito sa bayan sa Cadiz District Hospital pag wala 5 taklas sa kagahon kay ina ang payag to sa gwardiya nga sila mismo ang nagpamilit nga magwa sa mga hospital tay okay na kuno siya. So wala man may mga doktor kanini sila ang discharge sa among hospital. Konflikto kag tungod sa pagigugma ang iya sila pag-attempt ka suicide kag sunod pa sa iban nga scandalized sini kasi ko niya lang pakita nga aggression nga sa diin agot nga mapansin man siya sa iya sila nga banabana sa iya sila nga living partner nga anda siya maghimo sang magsubra pa nga kalakasan kon maginaway sila nga duwa. So kamay pa matipanan malikiti ba si balakon sa lason mas worse pagin ang matabo aksiyonere ka. Amo na yung mga balita nga aton sila madulong sila matinion sa aton pagtutok sa mga balita diriman sa may syudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid sa Roger Goteb Dariabet live report gikan sa may Northern Negros. Ang police report na aksyon na Roger Goteb ginadulong sa iyo sa kaalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Amo na namin inom Santon Plus Coffee Mix. Kaya nag-ulan-ulan subong sa syudad sa Bacolod, matulutugnaw ang panahon. Yung namin diri sa Santon Plus sa Coffee Mix kay healthy coffee niya. Imo ini sa Santon's soya kag balonggay. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi dira sa kay idol ko kagawad Peter Maymay Noble and family. Ara siya nag-tanaw sa to siya live streaming. Kay Toto Marlon Sikinya Cañete. May gabi dira sa kay Lydia Sibulan kag Sami Aliv. Alin kay Ging Aliv sang Country Homes. Mr. and Mrs. Franco Talion and family sa La Carlota, sa kay Toto Barry Itor Saita, and the family, maman kay Bingbong Lee, gapaurok-urok gid, pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Ali sa report ni Aksyon Roger Gutib, sa iluang report ni Aksyon Tamon Forte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Tam, ngayong gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, isa naman iya ka persona dakop sa Escalante City, PNP sa pag-violar iya sa Republic Act 9287 o kung sa illegal gambling, locally known as high alay or amunisya Aksyon Eric, ang persona, ang suspitsado amunisya si John Baligala y Salbalusa, 40 anyos, lalaki, kag single residente iya sa Purok Makiangayon, 1 Barangay Balindawak, syudad iya sang Escalante, kag nakuha sa iya Aksyon Eric ang sa iya position and control ang 43 pesos, isa iya ka bundle sang tally sheet with different numbers combination, kag isa iya ka ballpen color black, kag bangod sini Aksyon Eric ang ining suspitsado pagkapasakaan sing kasubwas angot iya sa illegal gambling, kag ining suspitsado subong ara hunong sa
custodial facility sang Escalante City PNP kag bangod sini aksyon ni Rick ang Escalante City PNP paandam gid sa pinaagi iya sa kay Police Major Hiljan Dispe sa mga taga-Escalantehanon nga hindi na mag-engage sa anuman nga illegal nga mga sugal bangod ini amo ang ilaya nga maukod subong kampanya batok sining mga illegal forms of gambling sa syudad iya sang Escalante kag subong ining suspitsado aksyon ni Rick magapangatubang gid sang kaso buwas ni ipasaka sa iya angot sa pag-violar iya sa Republic Act 9287. Nadakpan siya ka ina-aksyon ni Rick pasado alas 6:25 sang hapon sang adlaw Pebrero 27 tuig 2020 kag ining persona subong nga pulo pahuway sa custodial facility sang Escalante City PNP. Amo ni madulong atong mga balita sa ning gabi gikan diri sa siyudad sang Sagay. Aksyon Tamon 14 nag-report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ayos! Salamat gid aksyon Tamon Porte sa imo sining report. Ang balita ni aksyon Tamon Forte ginadulong sa iyo sa kaluman sang DTX 500 capsule. Ugaliya ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may tatlo inik anti-diabetic properties. Amo ni siya bali ang charantin nga nagapanubo sang glucose, vising nga nagakontrolar sa imo sining blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Kung ano ang panginahulat mo, para nga marayo ka sa balatian nga diabetes, tumar ka adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ayos! Alin sa report ni Aksyon Tamon Forte, may balos man nga report si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, maing gabi, please come in. Mayong gabi aksyon ni Rick subong man sa aton nga mga suki nga tagpabalamati sa Action Night Patrol. Traffic accident nga nag-transpired sa National Highway sa nga Barangay Mabini, Valladolid, Negros Occidental sa tunga sa nga kilometrahe 26 kada kilometrahe 25. Involved diri ang isa ka Mazda color puti sa lakyan ini kag may plate number nga 090103. Ang driver ginkilala sa kay Aaron Di Tablan E. Diasis, 46 anyos, may asawa kag pumuluyo sa Barangay Mabini, Valladolid, Negros Occidental. Ang ka-enkwentro sini Action Eric, isa ka Yamaha 155 Mio Aerox, motorcycle color orange kag may samay ini nga itom, kag may plate number naman ini nga 0601-618075. Kag ginamaniyo naman ini naman ni Ryan Gomez Tubigon. Ryan Gomez Tubigon, 36 anyos, may asawa kag pumuluyo sa nga Balintawak, Poblasyon, Escalante, Negros Occidental. Sa initial nga investigasyon sang aton traffic police sang
Valladolid, Negros Occidental, samtang ini nga nagadalagan ang Mazda nga salakyan halin sa north to south direction nga hinali lang na aksidente kag nakabunggo ang motor sa unahan nga bahin sa nga salakyan nga Mazda. Tunaan nga nagaligid ini ang driver sang motorsiklo kag nakaagom sang mga kapilasan sa nagkalain-lain nga parte sang iya lawas. Gilayon man ginkuha sang driver sa nga Mazda kag ginkarga sa iya salakyan kag ginadala sa Valladolid District Hospital agod madapatan sang bulong. Apan gina-refer ini ang driver sang motor na sa Bacolod Hospital agod mahatagan sang nagakaigo nga pagbulong. Report live gikan diri sa siyudad sa La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Pero si Baldo Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor, abilita na Aksyon Percival Villamor ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Santon Plus Herbal Soap. Epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalumok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. May gabidira sa kay MM, sa kay Red Fox de Lasa de Second. Sir, may gabidira sa imo. Sa mga Salana family dira sa Barangay Granada, happy listening. Shout out kay Saturnino Partidas. Bana ko nagapamati permis Aksyon Radio, link kay Jocelyn Partidas. Sa kay Parita John Solinap, kay Comarita Ronaldin Solinap, sa mga RG Soul Boys, Roping, sa La Carlota, may gabi, sa mga Bender Boys da, sang RG Soul Roping, pa urok-urokin sila. Sa kay paring Ed Lumugdang da, may gabi, kay Albert Kaluoy, belated happy birthday kay Nestor, sang Barangay 35, alin kay Francisco Angie, sa kay Madam Jane Hisolgon and family, happy listening. Sa Hinigaran, nagpulo pa nga, pilis na sawa. Nag-serve sa akon bag-o, paligo gatampi lang tuwalya. Bugto gid urangos ni Major Madrona, sili ni John Ross, Rolgan. Ay, pwede ability. Budlay-budlay, kwa pa eh. Pamilya ko lang nila, pamilya Magbanwa sa Isabela, haling kay Diamante Negra Ordonez Magbanwa. Pamilya ko lang akon bana si Arcel Villarin, si Papa Smooth Saragosa, Wak Pabata sa kay RB John, Kalay, Jeremy, kagad may duwa ko ka na, natulog na, may klase pa buwas. Pamati pa sila. Paurok-urok pa sila. Si Brian Alfonso Tordillos, may gabigid. Adjon family, si Irene, Nicole, Christian, Kayla, kag si Putpotalin kay Ariliano, Adjon. Ang panamyaw. Sa akon bayaw nga polis siya nga mabuot Bible study bisyo. Good evening nanda sa BG
MP Tito Sarge Robert Hampton. Sa cousin ko, Sir Arnel Diles. Mga Bautista family, kay T.I. Gloria, alin kay Jonalyn Sivalia Pineda. Sa kay Marisa Magallanes Luhan, niya correct kagid action Eric. Kung may 20 tao ka sa Bacolod, kung ikaw lang isa, igo na iya mayo lang mag-budget. Siling ni migo ko Armando Cabiles dira sa Canada. May gabi dira sa inyo paring Mando Cabiles kasi mo dira nga misis ka sa bilang pamilya dira. God bless sa Canada, no? At tanyo ako lang dira taga Barangay 16. Emilino Tumulak Alintano. Sa kay Omar Mulada, nagapaurok-urok gid ha. Kung wala sa bisyo, ore kagid pre. Sila ni paring Armando Cabiles. Inday Blasa, mayong gabi. Sa kay Pitong. Check attendance lang. Kami ako, asawa ko si Joliet de la Cruz. Sa bata ko, Arven de la Cruz, sa tanan nga taga Barangay Vista Alegre, puro Katilingban. Ang panamya uling kay Rolando de la Cruz. Toto Alexis Wing Torida, mayang gabi. Sa kay Eagle 6. Ang tag-iya, subong kakabulangan sa Guanson, si Atong Ang. Hihihi, bunggo, yagid, malapit na kay Digong. Ay, gali ka, Eagle 6. Kaya sa Guanson, nagli si Monjo, si Atong Ang na. Bongbong Ligaspi, may gabi, ha? Kanya akong dira sa dumanan na si Valia family, Carillo, Tony Cagrossi, ang mga Banjola sa Puente Villa. Mami Elsa Bere, kag Bradjit Dilag, Totoboknoy, kapaurok-urok gid. Si Malisa S. Magbanwa, happy listening. Inday Blasa, sa kay JP Ahina. Sa kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family sa mga Dunganon Boys. Sa kay Yuni Ferrer Bilaong and family, happy listening. Kay Toto Jeep Ahina. Sa Barangay Kabog, Basco Gid Action Radio, tanda ko lang Magalona family, kag Borneso family, and to all sa Barangay Kabog, alin kay Hamela, Magalona, Borneso. Sa kay Juan Roberto Nanit Dilioso Sr., tamiyaw lang ni Julito Gomez, si Action Henry Spulgar. Sa Victoria City, tamiyaw ko lang si Mr. Arlino, kag Mrs. Caridad Kausing. Alin kay Kausing, Katulay, Yunon. Douglas Tumugbanwa, ginatamyaw ko lang, alin kay Jolito Gomez. Pamilya Luhan, Magallanes, ako pamilya sa Tabo, Ilog. Ang panamyaw alin kay Marisa Magallanes, Luhan. Sa kay Kap Imelda Hamilo Banguanga sa Barangay 2. Rodolfo Astrologo Tahanlangit, good evening. Pamilya Saragosa, tamyo ka mo ni Edwin Saragosa. RDF Esteban, kapamati man siya. Classmate Merly Dolido Magallanes, happy listening. Kaparintehan ko, bilog dira sa Negros. Always monitor lang ko diri sa Sienao, Taiwan. Alin kay Nonoy Efren Salanap. Happy birthday kay Lalin Dalanon sa Carlota City. Alin kay Bucci Season. Sir Mike Kinulan Carvillado, happy listening. Sa kay Joy Sian. Watching from Taiwan, Kenneth Cobrudo Bayuran. Kenneth Valencia, happy listening. Sa kay Primo Tuan Ravena Magbanwa. And family dira sa Kawayan, happy listening. Sa kay Cathy Ver, sa Bataga Police Station number 6, ha. Kay Police Captain Elmer Bonilla and family. Nagapaurok-urok kita tanan nga taga Police Station number 6. Sa La Carlota City, gabonitor sa aton si Mario Bacauco Iran. Sa Kalong-Kalong, araman si Ronilo Magbanwa. Sa Hong Kong, araman si Diamante Negra Ordonez Magbanwa.
sakay Wilvan Española Ticala, sakay retired police Captain Renato Famin and family, sa Cebu ara si NJ Zigumban, si Wilvan Española Ticala, paurok-urok man. Si kumari ko Avilin Savaliero Agodon, Maranyon, ba sinya gwapo kumpare ko ba buyag kumari. Si Police Major Lowell Garingganaw sang kabayan naraga monitor man sa ato no. Si Joan Sayon isdaan kagutanan niya dira gapamati gid siya. Saya ugahan da an kag grocery store ni Kapid ari kami ka paurok-urok Ezekiel Morino Barangay Handumana Nerfi Noyas kay Madam Grace Fos dira mayong gabi andira nga pagpaurok-urok no akong tupad balay sa Purok Sambag Barangay Abuanan Bago City kapamati gid siling ni Eugene Sapini Anjo Soplico, may gab-igid. Kay Teresita Urita Kahuraw sa La Carlota City. Kay Francis John. Sa kay Kenneth Cobrado Bayuran. Kapaurok-urok gid. Miarfi Harina, kag Ken Harina. Kami kamo ni John Puentes Nicolas. Classmate ko sa baryo Maaw, Hulinda Famoso. Pinatamyaw ka ni Sally Auki Di Susa, Anthony Jones, Havilios Siblano, Nina Dinas Maniego, may gabi, Dongding Lu, may gabi dira sa kay Major Gilie, Major kon Maji Gilie, Nida Baroquinia Feria, may gabi, J. Felgus, kay Sir Agustin Barayoga dira sa Villa Lourdes sa Pahanukoy, sa kay Anjo Sumplico, paurok-urok. Kita na nga taga-Bacolod nun, ha? Pamilya ko, watching from Singapore, Lalit Pactis, Jocelyn Kalamaan, mayong gabi, Dan de los Santos, Larry Bayog, kaga Sir Noel Bocol Umana, tamya kamo ni Manjo B. Arnejo. Sir Edwin Pinida dira, gapaurok-urok man. Sa New Jersey, Dominic Ann Pagunsanting Son, check attendance lang. Frank Aloado and family, araman. Toto Renz Santa Maria Sales, check attendance man. Bigonia Maaw, Bago City, araman si Maria Luz Gira. Ano ni Toto Katsil ni man? Butsa ko sa wag ni Toto Katsil Gira mo, no, si Maria Luz Gira. Dira sa may Bigonia Maaw. No? Sa mga Gira, family da, may gabigid, ha? Sa kay Neo Cordero Alyangan, gamonitor man Toto Panoy, ho. Si Jenny Osiser, para man check attendance lang. Jing Britannia, Catalan family sa Barangay Renada, gintamya kamo ni John Cesar Catalan. Winston J.V. Cruz, Erwin Gonzales sang Maaw, ga monitor man. Lula Consindoria sa may Purok Marang Mandalagan, Brillantes family, Orik Soogon, na rin kay Tintin Soogon Brillantes ang panamyo. Kay paring Ken Alon Sagay, sang Tokyo, Japan, Araman, Roy Taihopon, Mr. Mrs. Judith Calves Pamposa and family, gapa urok-urok ido. Pamati sa aksyon Night Patrol Program. Ay, puwertigid nga ability, no? Pa urok-urok siya ho. Paring Peter Cedric Auhiro, kay Inday Pandra ka Marichiri, kay Toto Homer Kahipo da, may gabi ha. Tamis Boys, Felix Gar, Alan Navales, Boy Dayo, ara ga pa urok-urok ito. Action Night Patrol man ang
pamatian. Puerti, no? Sa Bantayan, Kabangkalan, Pamilya Mendoza, San Miguel Murcia, pamati kidaling kay Dapuyo ang panamyaw, no? Sa kay mayang gabi din kay Manong Mario kay Manang Linda Berdifrado, kay Mr. Mrs. Roming Guanson, Plaza Guard, no? Ga monitor gid taga Barangay Banago. Ling na kay Manong Mario kay Manang Linda Berdifrado ang panamyaw. Watching from Hong Kong, Nonoy Henry Saladan, Redco Boys, Maritime Bacolod, damo gid nga salamat. Alin kay Mark. Salamat gid Sa kay Manok Turook, hindi ko masala si retired police colonel Celestino Guaranin. Alberta, Canada, watching Mercedita Iwayan. Kaya paurok-urok kita. Sige. Haring resulta sang luto, ginahulat gid sang tanano Unahon ko resulta sa Lotto 649. Ang jackpot price 19.3 million pesos. Resulta 649, 30, 7, 48, 33, 61. Again, 30, 7, 48, 33, 61. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot price, wala sa nakakuha, 14.4 million pesos. Resulta 34, 32, 16, 7, 29, 5. Again, 34, 32, 16, 7, 29, 5. Pinasininda kay Rosini Fildad sa Mandalagan. Alin kay Archie Fidad. Sa kay Jory Tanyo mayong gabi. Engineer Arthur Normandy. Family sa Takuling. Jojo Arturo Santander. Kay Josan, Pamilya Miraflores Cagcuales, sa City Cubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Alin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, Sangkata. Balik kita pagkatapos na sa importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo,
Aksyon Radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalakan pagkabidira sa kay Masyana akon Manyana Dandan. Incoming reunion sa Pamilya Delgado April 25 sa Kahiwatan sa Dormido Beach Resort, Purok Baybay 13, Barangay Talok, Bago City. Halin sa kay Mark Anthony Castor Delgado. Sa kay Antonio Nono Abuyon sa Miagaw, mayang gabi da. Balikan sa aksyon dyan sa final report dara sa area sa Nopo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. May gabi nila kay Manong Emil, kakay Manang Nilida Lopez, nagabalito sa aton aksyon na dyan, napis ka back? Dito po, action na recommend dali sa totalan ng mga action. As nga nga yun, nag-briefing pa lang dali ang katapo dali sa criminal investigation PNP ay mag-action na nagsato naman yung makatapos ng media. Ngari diri karon nga gabi. Ang kon mong report nga aton nga nabaton, ang git pa nga yung action na 5 mail ang git kino nga pesos. Tagamay mo lang na? Galing kaya pangayo ya kada semana. 5,000 kada semana? Oo, siguro ko na kada semana. Ang una nga tag, February 20 pa lang ang natag ang una. Ang ikaduwa mo na ni Tani, and hindi pa nila ma-check kung saan. Okay. Although wala pa man ng formal, git nga press conference, kung ano, drink... Press ko nila garo na ba si alauna, alas 2? Ara na ginatapos ako sa nila, pero nagkataga na yung briefing. Damay nga briefing, actually, exaton nga mga katapos sa media, nga dari karon kagabi, kung ano kitang matutuot nga natabo, no? Kay inadikto. Pero initially, amo siya natabo. Ang ginapangayo galing isa ni extortion, no? Konfirmado na nga pagpangilkil. Pero tsaka to karon kasi nato ni Cote, dari nga personality. Ang complainant, ari man diri sa lugar, ang natabo ni Dikto, galing ni Kidikto, nagapamulang sa Guanzon, bala? No, ining complainant, dito siya nakita ay dito aging kasain ni naman ang entrapment operation action na reksinig lamang hapon. Ang ginapangayo ni Corona labot ni kahit una-una ko na is 10,000 gid mo ang ginapangayo. Ginboy na naging mo ko 5,000 dito ko riban nga mga gamit. Bala ginapangayo yung hotel ya, accommodation, ang iya diri action na plane ticket, ang iya nga pagkaon, tanan ko na muna ginapayon iya sila diri nga mga nakaladakpan. Hindi man nila pagdakpon kundi pa ngayon nila sa ano man nga mga kantidad. Tala po dako na kay illegal man sa Guanzon, di ba? Hindi actually kamo nang ila ginapangdakop ang mga bulangan. Mga kuan tari-tari ni kag ang table nila kuan lusok. Hindi man muna wala labot sa bulangan ang ilang operation actually.
resto bar ko nang ilagi na pangdakop. And ang isa katag-iya sa resto bar nga iladrigin kirkilan, dito nagapamulang sa gun zone. And dito, so nagkita dito nagtabo, dito naging pedalo o kung nagpatikain sa intrap nag-operation. Tinipangilkil nila niya sa dinatoon niya sa bulan kung sa resto bar. Sa resto bar, actually, like, Anong violation now? gapang dakop sila kuno bla sa mga illegal nga mga ga-operate nga mga resto bar kagiban pa. And then sa i-operate ko dakpon gikuno nila ginakilkila nila actually like. Ang bukas nila tali sila kung ba't sa tumang aksyon kaya diba ginagawa nila pang diri nga makahatag na sa formal statement gid nga nga makapulisan actually kaya sa nagka-ongoing during briefing sa area gid mismo no. But sa tumang aksyon ang mga balik diri sa po sa aksyon radyo Bacolod direktor diri sa po sa nopong taglibot sa Bacolod aksyon Janti sa resulta sa aksyon sa Bacolod aksyon radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan at may mga dugang karong information din ka makuha sa Aksyon John Diaz. Bantayan ang buwas sa pila ka mga news and public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod. Bagi sa nagabaron ng Aksyon Night Patrol program, kita magatakop di Paradio. Balik kita buwas Biyernes, alas 10 to alas 11. Ato sa mga patrol, unit reporters in action, nga napalaga ka ba sa Aksyon Roger Gutib, Percival Villamor, Tamon Forte, of course, Aksyon John Diaz, nani karang ato kapiloto sa Patrol, 3 na bara Patrol. Si Noel Magbanwala, Gosga Lantaw sa Paglaong Village. Belated happy birthday kahapon kay Kapid Carla, kag kay Claire Rubin, kay Jonalyn Sevilla Fineta. News Center Action, Edina Boso. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert JM Baikin, Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Sulat Sabago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, Back to Back Security Guard Rene Cordova. Sa Asam Station Major Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Peregrino Cantong, ang yulagad ng Korman Action Night Patrol Program Lunes Tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala aming kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.